Hello mga idol. Ari tadi subong mga idol, nagapatubig kita katon nga triple. Ari mga idol. Yan. Kapatubig kita mga idol sa irigasyon mga idol. Kadto na to sa aton talamnan mga idol, ara ang kanal nan. Diretso to sa aton talamnan mga idol. Amo sa baskog ang tubig diri sa irigasyon mga idol. Kadto kita sa aton nga motor. Ang nakadala mga idol sang tubig mga idol halin sa suba. Ari siya mga idol ari siya ipakita ko sa inyo mga idol. Paano kadako ni nga klase ka makina. Amo ni siyang kadala. Hindi na ko kubate kay mag-ahod siya. Ari amo na pagkadto sa suba mga idol. Amo na ginahigop ng mga idol sa suba. Amo na sa mga idol. Amo na siya nga amon nga irigasyon dire, nagapangsyonal amon pa irigasyon. Kung mabaka silang dire mga idol, ikaw lang takan ka tubig dire mga idol, basta hindi lang mabsan ang suba. Ari sa idol kabusawak sa idol Yan. Mga sa idol, dire ako idol. Sama ka. Apa idol, mainit.